Kinalauman nga mas maging maatag kag transparent na sa publiko ang isyu sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President sa oras nga matapos ang prosekusyon ng pagpresentar sa mga ebidensya sa impeachment trial. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Noel Palomado, ang former legal officer ng Commission on Audit o CONCOA kag former auditor man sa United Nations ay ginpahayag nga sa padayon nga pagbusisi sang prosekusyon sa nagkalain-lain nga mga supporting documents kag audit findings ng Commission on Audit. Pinagi sa testimoniya ni State Auditor Roderick Huamil, mahibalawaan kung mayara gid man sang irregularidad sa paggamit sang confidential funds. Sunod sa abogado, panahon nga gina-audit sang COA ang pondo sang gobyerno kag confidential funds apang mayara ini sang espesyal nga mga patakaran bangod sa kinaiya sang nasamit nga pondo. Pahayag pa sinigan na siguro sang COA nga legal ang paggamit sang pondo kag nagasunod sa joint circular nga mayara dapat sang kompleto kag balido nga mga dokumento nga ginapasa bilang pamatuod sa mga ginagastuhan. Dugang pa ni Attorney Palomado ang padayon nga presentasyon sa mga dokumento kag testimoniya sa mga testigo ang ginatanaw nga tuman ka importante agud may baluan kung may husto nga basihan ang mga aligasyon sang irregularidad sa paggamit ng confidential funds antes magpresentar sa ebidensya ang kampo naman sang Vice Presidente. With the testimony of the State Auditors from COA, makita natin ang liquidation documents, no? Anong kaundan naging kagastuhan sini, kag anong naging findings ng atong COA. In the next days, siguro, pagkatapos ang State Auditors from COA, daw ginapananaw natin progress sang kaso sang prosecution, kundi nini mauntat. Every day is a process. Kung siling natin gani, appetizer the last time, subong siguro main course, no? Sa testimony ni Attorney Mawil, no? Dira na magwa ang mga interjection, clarificatory questions propounded by the center judges, no? Dira pagid, no? Maguluwa ang iban nga gusto naton makita tag mabalaan sa natabo sa confidential funds nga gihatag sa opisina sang aton Vice Presidente. Si Attorney Noel Palomado.